Sa number 9, Bacolod Gugma Foundation ang opisyal na ng mangin organizer sa Bacolod Masskara Festival 2026. Sa ika-47 nga Masskara Festival sa Bacolod City, ang Gugma Foundation Incorporated magapamuno sa mga preparasyon para diri. Ini matapos ang ginaprubahan na sa sanggunian panglungsod sa Bacolod City ang Memorandum of Agreement sa tunga ni Mayor Greg Casataya kag sang Bacolod Gugma Foundation Incorporated. Sunod sa kay Attorney Martico, Secretary to the Mayor, na sang August 19 sa regular session sa SP, una nga ginpasulod ang mga MOA apang gin-defer ini bangod sa mga aligasyon nga wala pa makabayad sa mga supplier kag tinawo ang foundation sang tinalikdan nga maskara. Giliyon man nga nagpasa sang tanan nga mga dokumento ang foundation agud pa matud-an nga wala na sila sang unsettled business rason nga sang August 26 sa regular session ginaprubahan na ini sang SP. Sa idalom sa mga kasugdanan, mag-a-assist lamang ang syudad sa tanan nga mga aktibidad apang ang Gugma Foundation na magahikot sang tanan. Pangunahan ni Rodney Mitz Ascalon ang ika-47 nga Masskara Festival bilang Festival Director. Una nga ginpahayag sa foundation nga Share the Smile, Celebrate Gugma ang mga tema sa sining nga tuig kag hindi na sa paglaom sports complex ang arena dance competition bungod hindi na ini safe. Natanan nga i-announce ang foundation ng venue sang arena dance sa una nga semana sa Setyembre kadungan sang ilang nga launching. One lang nila is that na-certify ang Bacolod Gugma nga they have fully paid tanan nila nga mga obligations with the suppliers nila kag with their employees or mga workers nila. So amo to nga yesterday, after nga nakasubmit na sang certification ang Bacolod Gugma Foundation, ginratify na sang SP naton.